Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events, coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat mga naman sa ato ng magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Sabado na kita dispiras sa Valentine's Day. Aksyon Hotline. February 13, 2021. Kumusta ka mo? Masuki namon matagpalamati sa kahanginan nga nagaupod na karon nga aga. Pagi sa on-air kag online nga pagpangalagad sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Sa mga OFW nga mga Ilonggo, mga Filipino residents na, no, dira sa abroad, no, din ka man nga bahin sang kalibutan, ano man nga oras sa inyo ginabtangan ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline. Kag sa mga nagamonitor man sa ila sining nga mga transistor radio sa on-air, gamonitor sa ila mga salakyan, good morning, diri sa bilog nga Negros Occidental kag syudad sa Bacolod lakip na. Dira sa Isla Sampanay, kutob malabutan sa aton sining nga signal, taga Negros Oriental. No, kumusta ka mo? Aksyon Hotline. Dire kita sa weekend presentation sang inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Kumusta? May date na kita, may schedule na para buwas nga daw. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa Aksyon Hotline hasta kita tak na alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano madalag ko nga balita ang aton natutukan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline, i-check ta karon dugay-dugay. Ano ang pinaka-latest update sa sining miyembro sa pulis na sa BCPO? Nagpatigayon sa police operation. Oy, kahapon ang isa ka persona nga kunta ni serbihan nila sang warrant of arrest. Wal nga ginabasahan bala kundi normally kon sa TV sa mga
pelikula makita mo na, no? Inabalang kudakpon mo ang isa ka tawo or isa ka suspect sa anuman nga kaso, gina-explikaran mo na mo, no? Gina-aristo ta ikaw, may kinabatarong ka, nga hipos lang bangod ang tanan nga ihambal mo, pwede na gamiton against you. Action Hotline. Kag kung wala ka abogado, providan ka sang gobyerno. Now, while gagabasa ang pulis to, ay ang suspect yan naghunos ang improvise nga armas, nalutangan ang pulis, tinapilasan. Now, may mga financial assistance na kagin kilala sa pamunuan diri sa BCPO, lakip na nga ginapasidunggan man siya sang liderato dira sa BCPO. Sino ining pulis? Dugay-dugay, plastar ta na sa inyo. Action Hotline. Pero ang suspect arestado ara subong sa isa ka police station, I understand, sa area sa station number 8 bangod sa singkang nagluntad ini nga insidente. Action Hotline. Ano pagid nga tupiko ang aton tutukan this morning. Now may ara sang pulong-pulong kahapon. Ngagin patigayon ang City Government of Bacolod. Ina paagi sa talatapan ni Mr. Ernie Pinida. Daw nga amo ini ang tagpamuno sang sectoral concern kag cluster headman sang market diri sa syudad sa Bacolod. Ti kahapon ang mga vendors sang limited market amo ini ang ilagin istorya. Action Hotline. Ban may ipatuman dira sa libertad nga pag-regulate, particular na ang mga nagasabad bala o kon ining illegal nga illegal nga vending o kon nagabaligya dira sa mga sidewalk. Tiambot ibaloon ta kunan nung nangin solusyon sini. Action Hotline. Istoryahan taman karon nga aga may ara sang isa kahagna nga ginduso si Congressman Greg Gasataya nagatuyo ini nga mapadasig ang pagbakal kag paghatag sang bakuna para sa COVID-19. Action Hotline. Ibaluon tana dugay-dugay no kun ano ini nga layi anong kasuguan ni no para at least mapadasig na ang paghatag sang vaccine o pagbakal sang vaccine sang tagsak ka mga LGU. Action Hotline. Good news, Bacolod City, 0 sa COVID-19. Negros Occidental, nakarecord sang duha. Action Hotline. Kabugusan ng maditalye sa parang na pagpangalagad sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa gihapon. Upod sa inyo amigo sa mikropono aksyon, Artay Hupon. Action Hotline. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Unahon ko lang ara si Ma'am Injapi. Hidlaw na ko ni kay Ma'am Injapi kaysa una sa Nupo Kitakson Eden isa ni siyang atubang kag nagatatap gid sa media ko magkadto kato. This time ari na siya sa BCPO. Ti kon magkitaay kami ni kon kaysa makalabay sa kalan-an ni Mrs. to gababay lang ni siya kon man nagasakay nagakommute lang ni si Ma'am Injapi amo per di abilidad sining official. Now i-check na sa iya kay ining ginhimo sang pulis no napilasan after sang ila operation. Anong ranggo subong ni Ma'am Liberty? Lieutenant ati dason ni may bag-o na nga kuana dugang na sa promotion. Action Hotline. Kangayan si Action Eden, no? Naligad to pamati ilang ko sa iya sa mga interviews. Singko kangayan gali kay Ma'am kon siya ang PIO, no? Action Hotline. Pero imaloon nato na nung latest tuning kay tiya mo ginang risgo kon pulis ka. Hindi mo yung may baluan ang utok sang individual nga ginaaresto o ginadakop mo mo. Action Hotline. May isa ka legitimate operation ng pulis, amo to ginambal ko kayo na sa headlines, nga kuan pa siya, no, may warrant of arrest, yawer, tiniro yayang pulis, gamit ang improvised nga armas, tinapilasan niyo, ginkilala ang iya sining pagkabaganian, ang iya sining ginimo, no, ginpasidunggan ini, nga miyembro sa BCPO.
Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning over the phone is Police Lieutenant Liberty Indiapi sa BCPO, ang PIO. Ma'am, how are you? Good morning. Sir, Mayaga. salamat sa inyong mga programa. Salamat kit sa tang ginatag sa Action Radio si Action Art. Hidlaw mo ko sa imo kita itaya sa on air pa. Oo, gani Action Art, no? Pero may mobile ko na nakita. Lagi lang gid ko da pero sa inyo alaga kalananda. Gani man. Ma'am, regards sa kay Sir Indiapi. By the way, ano ni man, makuha lang ko jutay nga background bala. In a way may ara ko pero hindi gid hakos bala ko nano gid ang insidente, anong background sini. Kag kung paano ni napilasan ang miyembro sa aton pulis sa BCPO. So, ini si Patrolman John Ray or Action Art kaupod ang team sa BCMFC higing pamunuan ni Police Lieutenant Roque Jimeno III. May sila sa pag-arrest sakay Limuel Talaman para Okay. sa kaso niyang murder. May ang suspect amo ni si Talaman. Yes, Action Art amo na siya, suspect natin. Okay. So ano natabo sini ma-serve sila sang warrant of arrest. Ang team ni Sir Jimeno gali amo ni ang nagkandak sang operation. Yes, sir, amo na sila ang nag-action dito no, sa barangay Singkang. Oo. Ma'am, do ga fade out ang imo signal. Do ka dula mamaw. Ay, okay. Sige, sige. Sa, sa buwan ka daw, sa sulod, sa balay, bago lang ko nag-off. Ay, sige lang. Awaton talang kanay, basi kon kuan kay do dula imo ang signal. So, anong oras kini sila nag-operate kahapon, ma'am? Do kahapon, nag-operate ini sila sa February 11. 11? 9:45. Okay. February 11. Aha. So, bali anong natabo? Ining subject, may kasong murder, may dala sila warrant of arrest, may resistance sa part sang suspect nga si Talaman. Yes, nag-resist ini aton nga suspect no sang gin serbihan na siya sang iyang warrant kang dambato ini siya. So, bali ano gingamit nga pusil ni ma'am? Ini nga pusil, improvised firearm ni siya no nga ang aton nga ginatawag na bala nga sultak. Ginapa check pa man na pero improvised ini siya nga klase sang armas. Improvise no nga armas. Di ini naigo ang pulista. Ang igo ni Patrolman Ortega ara sa iyang kamot. Kamot man lang. No, may lang why siya mapuruhan o kung why siya masintruhan sa lawas niya, no? Wala. Mayo lang gani. Okay. So after sadto, why na siya nakapalagyo pa? Dito why ang pulista why nag-retaliate? Dahil lang gani why nag-retaliate nga pa sa iban nga team nga kung nilali, kita na lang nga nagpalupok ng suspect ba sina pusangan gid din siya. Oo, no, wala na sila nag-retaliate kay madamo man sila. So, ang ginhimo, pacify na lang siya, subdue sila, hasta nga magkalma nga nakuha nila nga ang ining ato na suspect. Di na ning suspect subong ma'am? Ara siya subong detained sa Police Station 8, kag Okay. magapangatubang ini siya sa iyang kaso. Ang si Patrolman Ortega, kumusta yung latest nga medical status? Nakagwa na siya? Sa subong si Patrolman Ortega, ara pa siya sa hospital, nagapaayo-ayo naman siya. Payo-ayo naman. No, inigali nga team ni daw. Kwan inigali daw ara sa Bacolod City Mobile Force Company. Yes, Bacolod City Mobile Force Company, BCMFC. So, bali ang BCPO, nag-extend bang kita financially, bulig ni sa police? Yes, sir. Nag-extend din kita dayon sa aton nga financial assistance sa pamuno ni Police Colonel Manuel Placido. Naghatag na kita dito sa aton nga financial assistance. Amo man, sir, ang aton nga Police Regional Office 6 Okay. sa pag-instruction ni Regional Director naton Police Brigadier General Rolando F. Miranda.
Okay, so at least nabuligan ng pamilya. So dako ni pasidunggan kini kag record ini for the police no nga diba kon na tsambahan to siya sulpak na bro kun maagtang ka siya na huya ka man bangon siya na ba mo. Amo gani, sir. Okay, pero may mga record man especially nga murder nga danang case niya. Damo naman pinamatay ng suspekaw. Amo pa man nga ato ginahibalo sa subong kay ara naman sa disposition sang police station 8 ginapadalin man naton ang pag-imbestigar sa iya. Okay. So congratulations for the job well done sa mga miyembro sa pulis naton sa BCPO. Kagahalong gid kamo permi mama. Although ngati kamo ara sa office pero ting aton kapulisan mo na bla hindi mo gid mapulong ano ang kada persona nga ginaserbihan mo kapin pa sa mga mandamiento di aresto. Salamat gid Ma'am Indiapi for the time kag reminder mo siguro kapin pagid sa mga individual na nga kung ariston kamo sa pulis siguro hindi lang bato Oo, sir, no? Madamo gid nga salamat. Siyempre, ang aton panawagan sa mga pareho sining mga insidente nga kung ginasabihan kita sang warrant of arrest, inayamando na inasang korte. So, nagapatuman lang kita ng kapulisan sa nga mando, gani, kung mahimo, pwede nga magsunod na lang kita sa kasuguan. Sige, on that note, Lieutenant Liberty Indiapi, ma'am, salamat gid sa time. God bless sa imo. Thank you, sir. Action Hotline. At least hilway naman sa katalagman kamot man lang ang pilas no ni Patrolman John Ray Ortega no sang Bacolod City Mobile Force Company BCMFC no dira sa BCPO matapos nga ininatiruhan gamit ang improvised nga armas no ginatawag barang nga sulpak. Action Hotline. Timayo lang gani kung iba ni nga police unit kapin pagid kon hindi man makakontrol kakaugalingon niya makita mong upod mo action eden nga ginpusangan sang suspekto bisan pa nga hindi gani maigo ang iban ga retaliate ginaya mo pwede na nila ma-charge tayon siling nga tianon mo gidaunahan kami pulupok ti mahulat pa kami nga mag pulupok liwat. Action Hotline. Kaya mo ng isa sa mga risgo kung nagatrabaho ikaw bilang isa ka miyembro sang pulis. Alas 8:22 na Action Radio Philippine Standard Time. Mga mensahe niyo para nipadala sa aton sininga pagpangalagad. Isa nila sa comment section dira sa Facebook Live. Kay isa-isahon naton basa ina karon dugay-dugay. Padala lang dira palihog ang inyo sininga mga panamyaw, ang inyo sininga mga opinyon. Komentaryo sa aton talakayan karon nga aga. Alas 8:22 na ma-shift lang ko very quickly kay ini update ni sa mga vendors no pero ma-post lang ko for some commercial tatlo lang gid ni kabilog when we come back we will have Mr. Ernie Pineda sa aton diri sa Action Hotline. Bye! Mabibreak na yata. Don't not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:24 na. Salamat gida kay Donel Mar Madera. Uy, munuhon ko lang. Tamyangon ko lang, anaya. Daligid lang sa Ernie Pinida. Good morning kay Attorney Doug Pandan Sr. Ara si monitor kita ko aksyon din eh. Ara man si Councilor Attorney Ana Marie Palermo, kag si Toto Art Mixdon. Bro, good morning. Thank you for listening. Now, ari ay, ang headline ko kay na party ini vendors. No, istorya kita kay tikabalo ka sa implementation sa ginatawag nga DILG order nga gina-regulate kag ang Road Clearing Operation RCO 2.0 nga gin-extend until March ang compliance kag implementation sini, no? Bangod man nga nagadepende na ang status sang community quarantine kung nga ang nga may extension nga ginatag ang Department of Interior and Local Government sa tagsa ka may LGU kay supposedly nagligad pa ni sila i-assist, no? Kung ano ang assessment nagligad pa ni kung tani kung bala compliant ang mga LGU sa pagpatuman sini, na especially ang barangay officials nga may obligasyon diri. Now, diri kita sa vendors nga balita kay kahapon may pulong-pulong nga ginpatigayon ang talatapan ang komitiba. Ang ginauyatan dira ni Sir Ernie Pinida sa bahin sang Libertad Market. Tida mo mga vendors da. Ano bala ang ining regulation? Ano ang ila siniginambalan? Kay do may ayuda? Ngiyatag ang city sining mga apektado nga mga vendors sa Libertad. Online sa hotline. Joining us this morning, the Action Hotline, is Sir Ernie Pinida, Executive Assistant, Head sang Sectoral Concern, kag Cluster Headman sa Market. Sir Ernie, how are you? Good morning. Good morning man, Sir Art, no? Kag sa nagapamati sini nga programa mayong aga sa inyong tanan, no? Aha. Salamat kid Sir Ernie. Tell us na ano natabo kahapon, ano ang maging discuss ninyo sa upod iya sa mga vendors ng Libertad, sir? Actually, Sir Art, ang pulong-pulong sa merkado dito sa Libertad ng sang Martes pa na. Martes, yes. Oo. So, Sabado, subumo Sabado, Huwebes o kon Biyernes? Martes, implementar sa pagka-Merkulis dayon sa ato nga City Legal Enforcement Team. Okay. Ang ato dito nga nag-attend ang aton ang representative from BCPO. Okay. Colonel Pico kag si Lieutenant Gary Buaron. Dayon kasubong man ang nag-attend ang representative from Bitaw kag TMU si Medyo Kilanag. Okay. Kaya ang barangay kapitan sa barangay 40, si Elmer Villanueva. Kaya ang iba niya mga representative sa City Administrator's Office, ang market supervisor sa Bacolod Libertad. South Public Market ang Libertad. Okay. Yun na apaw. No, kaya ang magnagtambong ang mga stakeholders, ang nagtambong ang representative from each Bagsakan, ang Rebson, no, nga Bagsakan. Okay. So, ang mga opisyalis, ang Amelia Mercedes Vendors Association, kag ining mga membro nila, no? So, istoryahan sa ginpabalo sa ila, kung niya ang nag-conduct sa pulong-pulong, para ipaibadoon nga ang DILG nagulog liwat sa ang reminder paagi sa ilang memorandum nga kinanglan i-clear na ang dalan ang karsada kag ang mga thoroughfares. So ginpaathag nato, no, upod man sini nga mga agencies nga nagupod sa aton dito. Okay. Nagpaathag kita nga kinanglanon gid nga kung ano ang
ang ara na patong sa dalan kag sa mga sidewalk kinahanglan ko ahon gid. Kasi daw namin kay positive ang mga response ng sining mga vendors. Okay. So uli, may nag-raise dito nga sir, kami kay ang dira sa collection art ang along Amelia and Mercedes along Mercedes Street dira sa palibot ng Merkado sa Libertad. Okay. Na transfer na sila dira sa annex building. Galing kay may isa dito kakuan niya tigutok sila. Okay. Sa subong ginakayo pa na ang annex building. So gaayo sila nga sinyati wala gid alternative nga kung pwede lang kami makaladlad himos, no? So ang alternative nga ginaayo nila nga solusyon para dira nga kung pwede lang sila kaladlad himos sa gabi, no? Oo. So bali maladlad sila sa gabi, himoson na nila pagkakagahon. Oo. So, ang muna natin niya proposal sa aton nga mayor, kag aton nga sa Vice Mayor Ilse, kay Mayor Bing, kag sa mga sunggunia panlunsod, no? Kag pangayuan para naton opinion there sa City Legal naton office, kag sa DILG mismo. So that nga kung pwede nga magiging alternative solusyon sa pagka-display ng mga vendors sa Aksunari. Okay, so pero kung adlaw ya sir, inang mga dalanda sa bagsakan, clear gina, why nagidapat da, kapin pa kung sa sidewalk, nakapatong baligya mo, kinanglan kakason mo na. Oo, amo na ang ginsasugtanan, so daw okay to sila, pero amo nang ayos nila, ati sila ko, sulat, iobrahan proposal, sulat sa ato nga, nga mayor para kagipasa sa sanggunian, kaya mo ito nga pangayuan opinion sa duwa kaputina, ang City Legal kag ang DILG mismo. Okay. So, natawa na ito kung ano ang mga impacto but sa kanto sa man sang ato yung City Director sa DILG, nga daw namin mo niya idea, kag i-recommend nila sa region kung daw makoki na. So bali ang matabo dira for the meantime, hindi lang kanay sila, ladlad himos lang sila. Hindi for the meantime, kuhan gid sila ng Untat gidanay. No? I see. Ito di mo maibitar ang iban, ya kawat-kawat di Japon sa gabi, no? Aha. Na wala pa niya propose mo pala ang ara na sila da. Aha. Ang iban nga paninguha bala nga balikyat nga bisan paano sa iba nag-abot sa gabi, ibang gaabot sa kagahon sa alas 2 sa alas 3 para makabaligya at palatay. Okay. So, formalize na lang kaya daw ka hide and seek kita sa mga vendors. Okay. So, the same is true sa downtown area. Aha. Kasi klaro naman ang barko gani nga siling ko, klaro na hindi kita pwede sa sidewalk. Klaro na that's why ang sa market na ang iyang area nga dapat isailuhan amo to ang Vendors Plaza. Okay. At sa subong daw sila kabilog ang nagbaligya dito. Kaya wala sila nagbaligya kay daw ang ila kuno wala kuno nagsanto sa ilang kinanglanon kaya ang customer nga ang ila bilang customer yang expectar amo ang mga walk-ins. Igaling kaya na klaro naman sa ila nga inimando sa national government sa agi sa niya CDILG no nga naghatag memorandum at itigidya ang area ng sidewalk sa karsada. So klaro na sa ila. So that's why ang iban wala dito nagbaligya pero kawat-kawat baligya sa downtown. Ito buong nga gina-instruction sila sa nga legal enforcement team kasi panguway din sila yung baligya. Nakita na ito na nga pag talikod siyang sa arapan na sila. Pero klaro, at least klaro sa ila nga kanya pa-intindi na naton paagi sa serious community charge. Kag yung mga pulong-pulong logo sa ila, naintindihan nila. Okay. Kag muna ang ilang lifestyle at sa sidewalk, daw halos sa ila nakaintindi pero
ano man sa ila ng para na sa ila mismo nga ihibalo nga hindi gid pwede. So that's why nga ginapangitaan mo na kung solusyon nga basi ining ladladimos para kaangay sa liberated market mangin epektibo man sa ila sa certain period of time lang. I No? see. Certain period of time lang. Di galing inisubong ang ginapangayo nila, subject for approval pa ni Vice, ni Mayor, of course, no, kag based on the recommendation, possibly, sang DILG man mismo kag isang city legal. Alas 8:35 na. Action Hotline. Kay ang mga vendors kahapon bala ato mo report kanisang patrol may linagsanay dras downtown, may mga nagdakpan ati amo na illegal parking tong kay ginatubang gani lang nga violation. Sir Ernst, sorry gina utod linyata. Oo. Oo. Okay. So bali hulaton na lang anay nga kung anong recommendation diri siguro sang DILG kag sang local government unit sa Bacolod through Mayor Bing sa ila sa Olihida. Oo, kagati ka klaro ba sila Action Art. Ngati kung si Mayor Bing lang niya ang abi ang paggustuhan o kung si Vice Mayor Elcid, pabayaan man lang nila mo kasi nakita na nga pangabuyan nila pero sa bingtan nila arada nakasandig. Kaya gina-consider ni nason sila nga marginalized nga mga entrepreneur na enterprising poor. Mga pigado bala nga bisan amo na nakapigado pwede hindi sila magulubra kundi kabuhi lang niya ang mga ugat nila so tagaan sila ng gusyo kaya ang nila yung gusto naman mabaligya sila kag makaginansya nga amo na ang mga source ng nila nga pangabuhian. So ang tawagan na lang namon gani nga enterprising poor. No kay pigado pero hindi magubra. Gusto mabaligya lang na. Gani. So, nakahangop naman sila nga sa kalawig siyang timpo nga nangin mayor si Mayor Bing, yung pabayaan man lang gani sa sidewalk. Okay. Galing tungod sa panawagan sang national government. Pagi sang sa DILG, wala man kita mahimo. Kasi kung nadumduman na to na Action Art, atong statement ni Secretary Anyo sa tong interview diri siya sa mamasyal sa Bacolod bla. Interview sa iba nato niya utod niya media. Naging pamangkot siya siling Secretary, ano ang matabo kung ang local government official hindi mag-responde sini o kung mag-action sa sining panawagan o kung sining nga memorandum. Yung simple lang, it either ma-reprimand o kung ma-suspended to the worst na basic ma-dismiss siya sa iyang institution. I see. So, amo na tama ka, stricto. Dahil kasi mo random sa DILG. May sunway nga ito ang aton siguro nga mga vendors, kaya ang aton nga sa transport, nga do ka id sang patuman sini tungod kay ang DILG may scoring system sila mo nga kung abi ginadumilian partingan sang gitne yung partingan mo pag abot sa evaluation may minus 20 dayon kaya ang area nga mga let's say mga sidewalks mga dalan nga gin-obstruct mo kung baligyakan mo yan sa imo purpose, automatic minus point ka man dayon. So, amo na nga tama ka id sang sining pagpatuman sang ining ahensya. Kagati ang delikado ya ang mga government official, especially ang chief executive, no? So, si nga ang ating mayor. So, amo na nga ginapatuman gid na idman. Kasi kakangop naman ang mga vendor sa lawig, no? Sa series ang meetings na ginkandak naton kag mga dialogues, no? Kasi nakita naman nila nga kasinsiro man ang pagbulig naton.
Okay. Reality ni Yelvin niya, sugo kung dayon, amo tong 5,000 yung financial livelihood assistance niya, ipadalian na, ipangitain na may Diyos, padalian na, para na mabuligan sila. Bali ang hatagan sini Sir Ernest ang 5,000 yung financial assistance sino ning ang mga vendors sa Libertad lang or all over Metro Bacolod nga dalagko nga merkado? Kasi Libertad, Burgos, kag Market, tanan niya na displays. Okay. Atong sa Burgos Market na to, ara ang along Daniel Ramos Street, kag ara along Burgos Street, katonting sang Burgos Market. Ang naami lang galing kay ang sa Burgos Street ayon, na-utilize nila, ipasulod po sila, din-utilize nila ang mga vacant stalls Sa dila sulod? Yun. Okay. So nagapangalipay na po sila ya. Okay. Kag ang diri sa Daniel Ramos Street, din butang dito sa sa vestibule section ng Burgos. In-utilize ang tanan ng mga vacant stalls. Okay. Di nakita natin niya sa tatlo ka merkado, ang malipayon niya ang Burgos Market. Kaya daw namin ang nila prastaran. No, kaya sa itong paghatag sa financial assistance, nagbutang sila ka tulang dako-dako nga nagpasalamat kay Mio Ding. Okay. Kaya hindi pagit sila kontento, nagpa-Thanksgiving match sila, nagpamisa sila after na art siyang Domingo, nakibot ganito, nga Domingo nga daw, pero may misa sa Burgos. Galing mo ang mga vendors along the river sa Burgos Street. Yes, sir. Amo na sila nagpamisa. Kaya nagpasalamat tungod kay suporta, nabuhi naman sa liwat. Maging ka, mag 200, abi ka tao sa Burgos. Okay. Kung magtag 5,000, mga isa man ka milyon. Di nga ibutang mga data merkado, malibot na ang kwarta, magamit na data within kalibot. Nabuligan mo ang kanina sa drug na area. Amo man sa Burgos, sa Libertad Market, sa Libertad Market, no? Okay. A total of 748, no? Ang nahatag na. Kaya ang total na survey naton sa LTC Dimoli, may ara nga 1,107. So, may bilin pa mga 350. Okay. Kasi amo pa na ang mo nga istoryahan, sino pa sina ang wala pa nakatapos comply sa mga requirements. Okay. Para nga ihatag kay hambal ni Mirding nga hindi na napagpadugayi. Ipanghatag na galing kaya ang ato rin mautod nga may kulang pala sa requirement, action heart. Amo lang wala ka baton. Okay. Pero basikalo yan, ini nga bulan, mahatag na sa ila. Kaya na kadalian man sila namon, i-submit na ang mga ang mga requirements nila. Pati na ang mga vendors along Bonifacio Street. Kaya ang vendors kapalibot sa market. Kung nadumduman mo aksyonar, sobrang mapisyup-pisto sa mga poste sa market. Kag ang masamars along Bonifacio Street, no? Nakuha na sila, nabimuli sila. Kaya tingin repeal na ito nga ordinansa, ang Ordinance 183, so yung butangan ordinance na ibaligyaan. But, kung lang taon natin sa civil code, ang kuhan dala, ang dalan, ang tatasa, yan ka may submen. Okay. Muna na-repeal atong ordinansa. Sa dala, yun niya, istorya natin sa vendors, naintindihan nila. Ang existence nila gali, illegal. Okay. Wala, hindi nang inconsistent. Sining mando sa national. That's why nga, nagpulukod sila. Nagtuman sila, at sila nga mando. Nagtisubong, amo na, sa sinis, ang nag-conduct naman kita sa dialogue ila, nag-aayo sila na kung pwede, may amo sila nga scheme, no? Okay. May ladladhimos sa certain period of time lang action art. Okay. So, sige ma-update na kami kung ano ning maging desisyon sa DILG, Recommendation Manila,
so that may inform ta ang public. On that note, Sir Ernie, salamat kisa time ginatag karon nga aga. Madamo may salamat ako na Archie, mabuhay ka. Action Hotline. Ang kasuguan nga ginbalay sa mga opisyales naton sa gobyerno, sa mga departamento nga nagapungko sa nagkalain-lain nga mga ahensya, well, sundon ginakag ipatuman, pero may ara mga konsiderasyon nga pwede mahatag kapin pagid ang LGU. Bisan pa man nga ini nga mando, dapat sundon gid, pero kung may mga programa nga i-provide ang isa ka LGU, mabuligan man ang isa ka sektor nga hindi man mapatay, kag hindi man mabudlayan sa ila palangabuhian. Action Hotline. Amo na kasimple mo kabalo ka science, mana pagpangabuhi isang tao, malun mo nga ti, amo niyo pangita katulain kay hindi na bawal na, pero kung para sa vendors, amo na ni gindak-an ang iba nagmalam na sang sige baligya sa merkado. O hindi mo na namabag-o nga lainon niya na ang iya pangabuhi, ang iya palangabuhian. Amo na nang nandan sa lawas niya. Amo na nang gindakan kag katigulangan niya. Ang mahimo na lang sa gobyerno while nga naga-implement sang ginatawag, no, istrikto nga pagpatuman sang kasuguan ang support sining mga vendors, ang mga magagmay nga mga vendors kinanglanon ina nila. So hindi dapat pagpabayaan sa gobyerno, mabalon nga ti illegal ka mo. Why na kami labot sa inyo da? No. Hatagan consideration o hatagan support abi didto kamo amo ni himuon ta pwede na isaya no pwede na kag amo na subong nagakalanabo suno kay Mr. Ernie Pineda ilang taon ta ko ng DLG grant ini nano ang matabo si ni Sheila kay kun taon ta ti hawanan gid mo no RCO 2.0 subong do hindi pa ni mainit kin nga balita because tigin extend pa until March. Pero pag abot sa tiyempo nga lapit na lang ang evaluation, lantawa bala kay pertin naman nimo, karan-karan ini nimo nga kapin pagit mga barangay officials ni subong way labot sa registration iya para sa registration para sa pagbakuna sa COVID-19. Damo-damo subong trabaho sa mga barangay official. Hindi lahog-lahog ang responsibilidad nga ila ginalukdo. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kailangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag
kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Matasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo. Action Radio Philippine Standard Time in punto alas 9. Action Hotline. Good morning kay Ma'am Leonor Fukuda. Eleanor Fukuda dala sa Japan. Amo man kay Cesar Lanaria. No? Cesar Lanaria, good morning. Ellen Caborubias, ara man sa Japan. Thank you for listening. Morning man kay Sir Joval Trinidad. No, Sir Joval, morning da sa imo. Gamonitor ni siya sa area sa Binalbagan. Ginatamyaw lang ang Trinidad Sustinto Talidong Ramos, Puyugao and Sarmiento family sang San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City. More power. Ang maban sa Aguilar family, dira man sa San Dionisio. Sige, halong kamo ha. Kag mayong agagid. No? Thank you for supporting Action Radio Bacolod. Action Hotline. Ari pang iba ng mga mensahe parang maamat-amat na ni basa. No? Kay Marilo Travilla Catinoy, morning. Gamonitor man siya. No? Ara sa Quezon City, gamonitor subong. Si Armando Saison Guevara Jr. Ay, tamyo ako nanay si Merlinda Saison sa Hacienda San Isidro, EB, Magalona. Araman si Reggie Araneta. Reggie Araneta, may nga si Moda, may lang nga pag-monitor. No? Salamat gida sa mga nagapadala sa mensahe. Kay Sir Alex Monteza, siling happy listening to Familia Benedicto from Hacienda Santa Teresa, Pucatud, Binalbagan. Pucatud, Binalbagan. Ha? Marilyn Plutenia, God bless. Action Radio from Hinigaran. Thank you, Gid. Marjo Arnijo, sir. Good morning sa imo. Thank you. Araman si Angela Liarte Gayondato. Advance. Happy Valentine. Action Hotline. Reynaldo Tilos Ispadero. Sa payaw niya. Sa Binalbagan, ha? Sige, salamat, Carmelo Arquio Taglukop. Gapay gadigad lang kami para maibakal kami bugas para sa amon pamilya. Listening here in Barangay 27. Affected man ng guro sa road clearing operation, no? Makon mo na, no? Mga magagmay nga mga tao nga nagapaninguha nga magpangabuhi. Bisan pa nga sila mismo kabalo nga hindi pwede dapat. No? Galing kay kung hindi ni sila magpaninguha, mano kan lang tuod abi, no? Alangan mo na karon pa kaunon balas kag bato ang imong kabataan. Action Hotline. Si Norim Main, good morning. Greet ko lang happy listening kay Tita Virgie Kitko. Monitor siya sa Changinia always sa Barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra. Ay gali, patunugi ang imo monitor da. Araman si Joey Airo. Good morning. Sa gapamati man sila, no? Thank you, Gid. Si paring Georgian Honsay. Ang Central Market nga Black
da sa syudad pila lang katao ang gapanag-iya. Daw ginpabayan na da ang sulod ka merkado, galinapta ang manug baligya da ay gali. Ati sige pamangkuton ta na si Sir Ernie Dason. Galinapta ko no Sir Ernie sa sulod to basi ma-check mo na sa supervisor sang merkado sa Central Market. Lapit na lang mahawan ang mga dalanon sa tanan klase sa mga illegal structures sa idalom sang Memorandum Circular o kon RCO 2.0 sa sunod nga bulan sang Marso. Wala na ni sang extension, basi ma-extend naman until September. Amo nang hindi ta mabalaan, Sir Alex, kabalo ka depende ni sa community quarantine status magkung isa sa isa ka lugar mo. Alas 9:05 na, ari ay i-check naton kay halin pa nagligad ti ang ginaistoryahan subong halos ang parte na bala sa monitor kon sa status kag update gina-expect nga pag-abot na sang bakuna para sa COVID-19 pero pamangkot sa gihapon bala ang willingness sang tawo ara nga magpabakuna. Now i-check ko lang karon iyang aga kay may-ari diri si Congressman Greg Gasataya kag mga miyembro sang Kongreso may ara sang ginaduso karon nga pagpasar o ang pagpasar sa House Bill 8648 kag House Bill 8649 tingtuyo sini pagpadasig sa pagbakal sang kagbagatag sang bakuna sa COVID-19 kuhaon ta balang detalye sini kay Kong Greg. Online sa hotline. Co-author si Congressman Greg kag Vice Chair sang committee ba sa Committee on Appropriation. Kong, how are you? Good morning. Action Art, may nagasimo, may nagagisaton na mga tagpalamati o kajil Action Art. Salamat gid sa time. Kong, number one, can you tell us, nano ini ang duha ka mga House Bill, kag ano gid ang purpose sa pagduso sini? Ining tuwa ka tuman importanteng House Bills, Action Art. This was authored by Speaker ni Major Leader tagang hindi ng mga duwa ka importanteng House Bills was referred to the Committee on Appropriations. Nagpatigayon sa isa ka urgent na committee hearing last Thursday siyang hapon until the evening. Okay. Ang tinutuyo din sini Action Art is that ang Kongreso kag ang Senado, ang House kag ang Senate ginpalabot sang nagkalain-lain ng mga mayors and governors as well as sang COVID czar, no? Secretary Galvez. Okay. Ang concern, mangod, number one, may ara sang deadline na ginbutang ang isa ka pharmaceutical company I think on the 24th, no, na kung hindi makakomply sa mga requisitos, madula ang about 17 million vaccines na ginallocate sa sining mga LGUs. No? This was mentioned to us by Secretary Galvez. No? So, ang rason sini Action Art, bangod may ara kita sang existing na mga national laws na nag-guide sa aton nga mga LGUs, no? Syudad, banwa, probinsya, kung paano mag-purchase. So, considering sa sinin na mga existing laws, may mga limitations sila. So, meaning, hindi ka, may mga limitations ka, no? Sa purchase directly, ang pagbutang sang down payment, no, tag-iban pa ng mga requisitos. Kaya the normal circumstances under our existing laws, this is not allowed. Okay, ang ining mga procedure. So to make the long story short, naghimo sang isa ka tikang ang House kag ang Senado nga ginpasar on the committee level sa amon sa Committee on Appropriations ang ining duha ka mga importante nga bills which will authorize sa mga LGUs sa pag-purchase sa mga vaccines directly sa nagkalain-lain ng mga pharmaceutical companies
with the agreement sa national government. So, basically, this will be a tripartite agreement between the LGU, Okay. the pharmaceutical company, and the national government. So, may mga number one, no? Isa ka emplo dire. May kung magmakal ka directly, may mga kwalisa mo, may mga import tax, so on and so forth. So this, i-waive niya siya. Number two, ang concern sang procurement procedure. No? So, yung mabudlayan niya siya, kaya kung hindi mo pag-itagan authority ni, hindi mahingagaw ang deadline nga February 24. So, muli ang reservation kay kag-apprehension sang national government, Okay. kay Secretary Galvez. So, to make the long story short, kagigit matatuman ka technical action art, ang tinutuyo lang isang sining duwa ka mga bills, if ever ma-approve siya, is may legal basis ang mga LGUs sa pag-purchase sang mga vaccines directly with the different pharmaceutical companies. Although, may mga requirements sila nga i-comply, no? Ang transparency, ang pagpabalo kung sila ang cost, no? So on and so forth, may compliance na siya. And in that hearing, ara ang Government Policy Procurement Board, ara ang DBM, ara si Secretary Galvez, no? So all national agencies na may relation in terms of procurement policy were invited in that committee hearing action art. And we approved the two bills subject to the amendments nga ipasulod, and by Monday most likely i-deliberate na niya sa plenary. Okay, Sa Senado siguro masugod naman sila sa House man action art. So, do you think may nga daw panino kay Tiko na taon ta may mga 12 days pa man before pa man ang February 24? I mean mga 11 days. Amo to ang panggit ang gitong discussion last Thursday action art, no? Kaya ang in-mention dito, I forgot the full name ni isang undersecretary ng DILG. Okay. That they are requesting they're making efforts na ma-consider siya as an urgent bill. So once the President signs this as an urgent bill, refer sa amon sa House, so that can be deliberated and approved on second and third reading in one session. Action art. Yes, so kay importante gali ni kay subong gali bisan may allocation, may pundo ang isa ka LGU. Without this bill o kung without this nga kasuguan, hindi kagali direkta ya kabakal sir, no? They have damo legal obstacles sa sunod. We think about it. The damo legal obstacles in terms ng GPPB, no? Like for example, isa lang na under normal circumstances hindi ka pwede ang gobyerno hindi na pwedeng ma-down. Okay. Mabakal ka, dagom, mabakal ka, whatever da. Ma-down ka? Hindi siya pwede nga ma-down ka, nga wala pa ang item. Okay, so in this case, yes, Kong? in this case that is going to be allowed action because laki ng sitwasyon natin subong, no? And hindi man magkahanawa natin ng mga puluyo, kaya may ari siya sunset provision. Magka-sunset provision, may ari lang siya allowed until September when nga lagi. In September, pwede ma-utilize ang inyong lagi, meaning ilang period, taka bakal na ang aton ng mga LGUs sang vaccine, no, sa different pharmaceutical companies. So, butang balon kung mapasar ini, kag masertifayan sa presidente as urgent, most probably, hindi na maglabot July, maka-purchase, makabakal na kita sa vaccine. Ang tag sa mga LGU. Ang ginalaot, gidireaction na, tamo na yan, deadline nga 5/24. So, most likely, may mga schedule na different LGUs na nag-enter into a non-disclosure agreement with the different pharmaceutical companies. So, ang mga timetable na sila. It just so happen na may mga different LGUs na nag-enter into a non-disclosure agreement with a certain pharmaceutical company which has a deadline on the February 24th. And it's just kadodamo gid sila sa mga requirements o may mga requirements rather na hindi nila ma-comply without this
bills enacting into a law, Action Art. Sige. So, please keep us posted kung anong latest ni Kong para ma-inform naman ang public. Yes, Action Art, definitely, no? Definitely we will do that, no? So, salamat kit Action Art sa tiniwan, salamat din. Salamat. Good morning. Action Hotline! Congressman Greg Gasataya, so duwa ini ka mga ginaduso karon as priority nga mga bill, no? Ini siya mangin kasuguan nga amo ni maghatag magapadasig, maghatag ligwa nga at least maga-purchase ang pagbakal bala sa bakuna. Tigaling amo na gani. Ang isa ka challenge pa diri subong while nga gina-process iniya ka ginatalakay dito sa Congress, sa both chamber, ang Senate kag House of Representative, dagko ninali man i-certifyan ni Presidente Duterte nga mangin urgent ang sa part guro diri sang tagsa ka LGU, no, sang tagsa ka mga barangay nga mo ning challenge subong amo ang pangrehistro na kag pag-convince sa ila pumuluyo para nga magpabakuna. Kay butang ta ihadon Elmar ing kaso ma-approve ining kasuguan, mangin isa kalayi, may ara na sang madasing nga pag-purchase o pagbakal sini nga mga vaccine. Tigalingan mo na karon pag abot isang vaccine, way isang mapabakuna, alangan mo itublok sa ido na. Pila ka daan ang presyo, way pa ni maplastar gin masyado, may mga non-disclosure nga magin permahan, pero gin pa'y balula nga ti amo ng allocation, amo nang gina-expect nga kadamuon sang dusay. Tama ng mga balantayan ta, no challenge ni. Ako ganin siling ko dapat para nga mag-convince ang tawo ang tagsa ka pumuluyo sa isa ka lugar nga magpa-vaccine namin giguro kon no ang mga opisyales naton mismo sa gobyerno mo maguna pa bakuna. Si President Tigong mapabakuna siya pero siling sa buli siya mapatublok mo. Si Vice President Lene, siling nga mapakita ko sa public nga mapabakuna man ko. Morning lang dira sa Chicken Oro Plant sa Talutog, Morsia. Sila ni SG Josie Lasanas, SD Fieche, si Rusty, si Abraham, kag si Mark. Kabunitor sila subong thank you. Thank you, Gid, for listening. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Hello, my name is Ron Antriasian, and I've been a business development executive in the nutritional supplement industry for over 17 years. One supplement I personally recommend is Life Extension Vitamin D3. I choose Life Extension because they've been in the business for over 40 years. So come into a Life Extension clinic and the pharmacies near you to get your Life Extension Vitamin D3 today. That's Life Extension Vitamin D3. Do it for your health. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita Kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Hotline! Kay classmate ko Renato Panoy Torres dira sa Kanduni mayong aga dira classmate no. Salamat gid sa pagmonitor. Action Hotline! Sa batch 94, batch 93 and 94 sang Our Lady of Lourdes High School o Our Lady of Lourdes High School sa Kanduni. Thank you gid mga batches daton. Man aksyon-ikson sa high school ko duwa man yung batch ko mo. Ang una nga batch siling siyang maestran niya pwede kaya pasar ka, graduate ka sa high school. Man ining bulang kung kaysa mo gining halit mo. Nagkuhain si Iway ko yung nag-upod, nag-attend ko sa bulang. So, una bla, banmigo ko ang conductor series ka ko complete pre. Oh, tikundi, kalamay. Ano pa nagduha nga akong batch sa high school? Batch 93 and batch 94. Ano pa, duha ka batch ang nagkakambal sa kunya classmate? Oh, sa pekso, silingya classmate. Paano ka da? Classmate, no? Salamat gid mga classmates ko dira. Salamat gid sa pag-monitor ninyo. Okay. Ikaw hindi bla kuan ka man aksyon-ikson. Salutatorian kay gali pag-graduate mo sa high school, no? Di ka nang nag-graduate, sinigaran. Alangilan gali, alangilan. Ay, why na ko galing tiyempo ang hindi ko malabutan maminsay. Pasensya gid kay Choy Alfonso Ponso Namol Senior. Happy birthday. Birthday mo gali Choy Ponso. Te anong handa da? May nga gadara sa imo. Pero antes ko magtakop ang akon lang panumdom kag sa aton nga magka-aksyon bala para nga mangin safe kita sa anuman nga balatian. Mansubong nga paniyampo hindi pwede ni nga magatag kita kumpiyansa nga aton gid gina-recommend sa inyo Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule.
Available sa Negros Gray, Sincere, kag Wakong, kag sa mga drugstores. Malapit sa inyo, tag sa kamalugar. Way kung malabutan nga mensahe, pasensya. Gid, ay paring Leo Talaban, sir, pasensya. Way sabat ang imukwan, nga tawag kay wakal gid kita. Aksyon Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. This portion is brought Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon